Blazing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers na madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkarong
Kung sa taon matahong nga sukilanon sila sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ang akon patalom, ihanda ko na. Kag maghinay-hinay sa pagpalapit sa iya. Hinay. Hinay lang. Ari na siya. Mahamuo kang iya pagtulog. Ang akon patalom. Kinahanglan nga malubong ko ini sa iya dughan. Antes pa siya makaangkon liwat sang kusog. Karon na. Hay! Hara. Nana. Tapos na ang kalain mo. Gindala mo pa diri ang kalainan mo. Kung kani, nagpabilin ka na lang sa kung diin ka man naghalin. Karon, mahalin na ako diri. Hindi ko na lang paghulaton sila ni Densyo kag Bandoy. Sagwa ko na lang sila sugataon. May nagkula sa unhan. Diyos ko! Ang asawa nga sulis, siya ina! Kag nagatulog siya sa akon nga may kakig. Kag ang iyam nga mata, nagabaga sa kapula. Hindi! Hindi! Rina, anak, salamat. Salamat kabuhi ka. Kag wala sang malaing na natabo sa imo. Nay! Nay! Hindi na kami magdugay pa. Balikan namon si Lolo Silong dito. Hulatan na ninyo ang pagbalik namon ni Paribandoy, ha? Oo, Densyo. Kag maghalom ka mo, ha? Ari na kita. Nakasulod liwat kita sa underground nga wala sang may nakahibalo. Oh, ba? Pre? Tulo ka sa dingding malapit sa pansyon ni Marshall? Oh, Diyos ko. Si Lolo Silong. Nasabit sa dingding sa tupad sang pansyon ni Marshall? Hindi. Kag daw patay na ini? Nagatulo ang tugo sa magtimbang nga liog? Dali ka, palapitan nato siya. Dali! Ari siya. Hindi. Sa pansyon, si Marshall, may nagaungot nga patalom sa iya dughan. Kuna mo, sinong nagpatay kay Lolo Silong? Nasilakan sang dala ko nga flashlight ang butilya sang balaan nga tubig sa salog. Puluton ko ina. Sinong nagpatay kay Lolo Silong man? Wala magani ako makahibalo eh. Kinahanglan nga mangin alerto kita, Paribandoy. Kito hindi lang si Marshall ang kaaway naton. Kuna mo, mahalin ng tadi. Dali! Dali! Ara ng pirtahan. Magwa kita dire. Ba? Hindi. Mig? May nagtupa sa tubang naton? Ang mag-asawa nga sulis? Diyos ko! Si Ma'am kag si Sir!
Basahin ninyo ang amon anak. Gani magabayad ka mo. Mig! Patay ka mo. Tiruha siya, Meg! Tiruha! Oo, tinuhon ko siya. Pre! Hindi! Naglabog ang pusil mo! Ginwahig niya! Hindi! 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 Ako din sila kaya! Hindi ako pagkagtaas sa liyaw! Hindi! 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 Nag-ano mas susunod sa ako? Kinapula niya. Kaginatinguan niya ng kanto ng liyaw ko. Apang hindi ko pagtugtang. Si Paribandoy. Nagapakigbato man kay ma'am. Hindi sa tubig gali. Kuhaon ko sa akong bulsa. Ari na. Bukson ko. Taklob sinipagik sa akong baba. Bukas na. Karon pasyan ko siya sa nawong. Hindi. Nabuyan niya ako. Ang pusil, puluton ko. Ari na. Karon, ari mo ay tirong ko siya. Pre! Natumba siya, pre! Ang bana ko! Om! Ang bana ko! Oh, nagdulog siya sa hinali. Nagdulog siya sa hinali sa pag-atake sa akon. Pre, kasana ka nagalusot sa portahan! Aga na gali! Buksan ko sa dakong portahan, ha? Buksan ko! Nainitan siya! Karika! Karika! Hindi ako pagkatunga! Nainitan ako! Nainitan ako! Nainitan gali, ha? Paso ako sa kainit sa silak ng adlaw! Karika! Hindi ako makapati sa nasaksihan ko, pre. Amo man po, pre. Ang mag-asawa madasig nga na upos. Kinangin abos ang masilakas ang adlaw. Si Marcial, amo man sina. Ang buhaton naton sa iya, ibulad man naton siya sa init. Dali ka, pre. Tuwangan naton siya. Kag painitan diri sa gwa. Oo, pre. Ara na, pre. Nanginabo na sila. Sa banta mo yan, pre. Napatay na naton ang tanang niya vampira sa balay niya ini. Paanong iba niya mga tao sa sulod? Karika. Masulod kita sa balay dako. Kag ang tanan nga mga bintana kag pertahan, abrihan naton. Agod nga magsulod ang silak sang adlaw. Ba, Pre Bandoy, may nagahibi sa unhan ah. Dito na yun sa kusina. Oo man. Dali kami kito naton. Dali.
Dra nagahalin sa sulod sa kabinet. Buksan ko ina. O sige, buksi. Bay, kamo? Manang, hindi ka magkadlok. Luwas ka na. Wala nang mga amo mo nga mga vampira. Oo manang. Salamat. Madamo gid nga salamat. Manang, kari ka. Magwa ka dira sa kabinet. Kag sugiri kami sang tanan. Kung nga pati ang mag-asawa, nangin vampiraman. Nakita ko. Sangking kagat ni Tuto Marcial ang iya mga ginikanan. Kag pagkaligad sang pila ka oras, nangin vampira na sila. Ano? Kag sang pati ako, hanaman niya nga kagton. Nagpakitluoy ako. Kag nagpangako nga mag-alagad sa iya. Kag wala ako sang sugiran bisan sino sa nasaksihan ko. Amo ato. Nagpasugot siya. Ang tanan nga mando niya, kinasunod ko. Kag ako ang naglubong sang ila mga biktima. Kag nangin vampiraman. Kag ako, tagsa nga makita ko nga nagagwa ng mag-asawa. Agud nga mangita sang biktima. Nagapanaog ako. Gani, wala ako nanging kasubong nila. Siguruhon ko kung nagasugid siya sa matuod. Ang botelya sang balaan niya tubig. Kuwaon ko sa akong bulsa. Kagwiskan siya. Manang, pasensya ka na ha. Pang gusto ko lang na makasiguro. Wiskan ko siya. Ginwiskan mo ako sang tubig halin sa botelya nga ina? Balaan nga tubig ini manang. Kag salamat nga wala ka sang may ginabatyang ako na no. Nahangpan ko ikaw. Kag agad mapamatud-an ko sa inyo nga nagasugid ako sa matuod. Maupod ako sa inyo sagwa. Para maigo sang silak sang adlaw. Nakita ninyo? Wala ako masunog. Nagapati na ako sa imo manang. Pre Bandoy. Kinahanglan nga balikan na naton si Lolo Silong sa underground. Kinahanglan nga masunog man naton ang lawas niya. Kag iwas ang yabo. Agod niya hindi siya mangin vampira. Ano? Oo manang. Amoy nang ginhambal niya sa amon. Samtang nagapadulong pa lang kami diri. Ang sinuman ko no sa amon nga tatlo, ang mapatay, amo sinang dapat nga buhaton. Sa sina, hindi maghari ang gahom sang kadulom. Kag sa natabo nga ini, napamatudaan naton, nga tubtubsan o, hindi malutos ang kadulom ang kasanag. Natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno.
Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini? Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa La Carlota City. Kag ang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Grizel. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma, kag gusto nga handurawon paagi sining palatuntunan. Halin sang bata pa siya, tubtob nga nagdinalaga, nanginbahin na sang kabuhi niya, ang lantawon ang malapalasyo nga balay sa atubang sa ginaistara nila nga apartment. Kag isa sa nangin handom niya, amo makaupod si Stanley, ang anak sa manggaranon nga pamilya na nagapanag-iya sang amo nga balay. Isa ka besi na, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Grizel, nga iyagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kung ikaw, isa lang kadanggo. I have loved you, needed you. Oh, nagatulo ka naman sa balay nga dako? Hoy, Grizel! Naurungan ka naman! Oh, ma? Kamusta na yan si Stanley? Kung makapangamusta ka, daw kilalahay gid ka mo, ha? Daw close gid abi ka mo? Si mama bala mo? Oh, matuod man ah! Anong ta? Kaya mo gid na ah. Ano nga amo gid na? Close kami sa damgo kag sa handom. Sa ilusyonaton. Ma! Ay, Grizel, pwede bala? Untatin ang ilusyon mo ngayon na? Wala siyang matabo sa kabuhi mo kung hindi mo pagatubangon ang kaugalingon mo nga kabuhi. Hindi ka
sa pako ni Stanley. Tungod wala labot nga anak siya sa manggaranon, gwapo pa. Uti, gwapa man ko. Hindi ba lama? Aba, siyempre. Oo ang isabat ko. Iloy mo ako mo. Kag nakasunod gid ako sa imo, ma. Wapo gid man matuod si Stanley. Kay isa ka bes. Nagsolicit kami para sa amon volleyball team diri sa amon lugar. Para sa paliga. Siya nakaatubang namon. Kag sa una ko pala nga pagkakita sa iya, nabatyagan ko gidayon nga in love ako sa iya. Kag sugod sadto, hindi na siya madula sa kaisipan ko. Hindi na madula ang kagwapo niya nga nawong. Ang iya tingog. Gado kasubong isa ka man namin nga ambahanon sa akon palamatinan. Stanley, ikaw ang tanan para sa akon. Pero, ang katapusan namon nga pagkita ay 2 ka tuig nang nakaligad. Sa nagpadulong siya sa iban nga pungsod. Agod dito na mag-estar. Kagkada summer lang siya nagapauli diri agod mong bakasyon. Labaw sa tanan, hindi niya ako kilala. Wala siya sang nahibalan sa kabuhi ko. Pero ako, dakong nahibalan ko sa kabuhi niya. Tungod siyang katumanan sang akon mga handom. Aha? Ano pagid balang handom sa matahom ko nga biyan? Siyempre, ang makalambot sa Amerika. Makapamanas ang mga gananon, kagwapo, nga kasubong ni Stanley. Ano? Oo. Amo na nakasimplis ang akon handom. Kag mahapos man lang inatumanon, hindi pala Christian. Aba, oo. Kapos ang mga inapalambal mo. Hindi mo na gani kinahanglan nga magpangita sa iban eh. Eh, may gwapo man diri. Ay, nga ba lang do si Stanley na lang niya ang unod sa nga akong kaisipan man. Kawala na ako sa makita nga lalaki. Kundi siya nagkidlang. Hoy, Rachel. Ano ba lang natabo sa imo? O nga, haw. Ano ba lang pwede nga matabo sa akon? Samta nagapungko ako? Kundi nagapungko gihapon, eh. Oh, kanagtindog ka na yahaw. Sa din ka makadto? Mapulin lang ko ah. Makita ko ako ni Tsura sa espeho. Matahom ako. Huloy ang akon mga mata. Mabawad ang akon mga amimilok. Kag madamo nagasiling, nga isainan sa nagapadugang sang katahom ko. Inigin na mataas ang akon ilong. Apang nagabagay man sa akon mga bibig kung nagayuhom ako. Dason, makita man ang akong dimples sa magtimbang kong aguya. Ay, ang katahom ko nga ini, among solo ko nga kapital, para nga malambot kong akon mga handom. Kag maabot ginang adlaw, nga makilala gid ako ni Stanley, kag higog maon man niya ako.
Hoy! Ay, Nung, ano ka ba naman? Nagapangibot ka, nga hindi ba naman kakilibot? Nagausik ka lang sa kabudlay mo, no? Bisyo mo gina, no? Ang ano? Ang magtulog sa dako balay, sa atubang sa apartment, kaya ginaistara naton. Daw sa buwang-buwang ka. Ginausikan mo lang ng oras mo. Nung, pwede bala? Wala lang anay trip? Concern na ako sa imo, kay manghod ko ikaw. Kung ako sa imo, magtulog ka sa palibot. Kada mo sang lalaki nga patungdan mo sang imo tiyon. Hindi kay ang Stanley lang ato. Nga hindi man lang gani makahibalo kung sinungalan mo. Nung? Kanami lang yung sang feeling kung upod mong boyfriend mo, no, sa paglagaw. Nga ahaw, sa di naman ka mo nagkadto ni loves mo? Nag-out of town kami, ah. Dito kami nagkaon sa resort. Ay, wow! Sa dason, kami naman sang boyfriend kong malagaw, ah. Oo, ginahagad niya ko nga mag-upod sa iya. Kay i-test drive ko nun niyang big bike nga ginbaka ni daddy niya sa iya. Ay, wow! Exciting! Ikaw ya, Graisel. Kamusta yung imo boyfriend? Sano siya mapauli? Para nga makilala man siya namon. Si Stanley? Ay, Kwan, maayo man. Gwapo man gihapon. Hindi kin madula sa ila pensar si Stanley ba? Higin papati ko sila nga boyfriend ko si Stanley. Sano siya maabot? Mga last week sang March, Ang matuod, gintugon gid niya sa mga ginikanan niya nga updon ako kung magsugot sila sa iya sa airport. Ay, wow! Kung mo, okay man galing mga ginikanan niya sa imo? Siyempre, amo na ning kagwapa ko, hindi pa sila? Ha? Mahinulsol sila eh. Laisel, pwede ba lang utatan mo ng kabuangan mo ngayon, ha? Ang ano? Yung papati mong mga abyan mo kagkakilala nga boyfriend mo si Stanley. Effective ba nabing acting ko mo? Kag tungod effective, malapit na sa kamatuoran. Kagbuhaton mo gidang tanan, para nga mapapati mong kaugalingon mo nga malapit sa kamatuoran ang ilusyon mo ngayon na sa amo nga lalaki. Ilusyon siya subong, apang kamatuoran sa palaabuton. Pero hindi ka maglaom sang tuman. Para nga hindi ka masakitan. Bisan anong isiling mo, lain gihapon ang ilusyon sa kamatuoran. Bala ka da. Pero para sa ako niya, hindi isa ka ilusyon si Stanley. Kag mangin akon siya in the future, mangin akon gid siya. Wala makahibalo si Glycel. Natag sa nga ihinambit niyang iablatyagon kay Stanley. Ginasakitan ako. Tungod likom sa iya, nahulog naman ang buot ko sa iya. Ginaigugma ko siya. Ang tanan niya kalain sang buot. Ginatago ko lang sa kasing-kasing ko. Tungod wala ko sang kaisog sang buot.
sa pagtangpad sa akong balatyagon sa iya. Friend, pwede makapangayo sa favor? Ano balay na? Palihog mo na ba drawing sa akong project ko? Ina man lang gali. Pwede ko bala ikaw nga balibaran. Ikaw pa. Sana mo kinanglan kag anong i-drawing ko. Ihatag sa ako na para nga maobra ko dayon. Ang tanan na lang nga pabor nga ginapangayon ni Glycel. Ginahatag ko. Ginakumplasihan ko siya sa tanan nga gusto niya. Bisan pa nga kung kaisa, daw hindi na husto. Daw makalam mo to. Ako, scholar sa isa kabantog nga universidad, apang mahuyang sa patag sang pagigugma. Kaginaako ko sa kaugalingon ko. Basta para kag Glycel. Handa kang buhaton ng tanan. Handa akong magantos kag batunon. Nga abyan lang ang pagkabig niya sa akon. Kagkasubong niya. Handom puman nga makatapos ang akon pagtuon. Apang, hindi sa pagi nga makapangasawa sa manggaranon. Gusto kong hatagan sa katumanan ang handom ni Glycel. Kagbuhaton nga realidad si Stanley sa akon pagkatao. Apang paano ina makaangkon sa katumanan? Samtang, natalana na nga mag-abot si Stanley diri sa Pilipinas. Sophisticated ako kung magpamayo. Apang dumakita gid ang pagka-trying hard ko nga mangin mangkaranon. Tungod hindi matuod nga masarangan sa ginikanan ko nga suportahan ang akon mga luho. Madamo ko sang gusto nga buhaton sa kabuhi. Mga bagay nga imposible. Mga abyan, sundarin niyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Glycel, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kung ikaw, isa lang kadamgo. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Bombo Radio Bacolod kag Star FM Bacolod nagaagda sa inyo.
Magkari kag magsinadya sa handog ng Bombo Radio at Star FM sa Mascara Festival Dance Showdown Competition. Free concert, free t-shirt. Sa Oktubre 20, 2023, Friday, alas 6 tublas 11 sa gabi sa Bacolod City Public Plaza. Saksihan ang performances sang napulo ka mga dance groups nagikan sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga magapa-indis-indis agud makuha ang dalagko nga mga cash prizes. 10,000 pesos for the grand champion, 8,000 pesos for the first runner-up, 5,000 pesos for the second runner-up, and 7 consolation prizes of 2,000 pesos. Buot silingon, tanan, daog, magluwas sa cash prizes, mayara pa sang gift packs nga iga panghatag. Dugang pa ang pag-perform sang inyo paborito nga mga dramatista sa radyo. Ang cast sang bantog nga Tuyang Ermitanya. Buklan mo dahi! Barikosan mo dahi! Nga makapahalakhak sa inyo, kagiban pa nga mga local artists, kapartner ang Bacolod Yuhum Foundation. Madamo sa mga parlor games, kag mga bongga nga mga papremyo sa mga tumalanaw. Gani, magkari, kag magsinadya sa bugos nga gabi sa handog ng Bombo Radio at Star FM sa Mascara Festival Dance Showdown Competition. Free concert, free t-shirt. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat,
nga magpatyag sang kamingaw ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Morris? Sarah, may isugid ako sa imo. Nakita ko si Gabriel nga nagpanahog diri. Kaginsunod ko siya. Ginsunod mo siya? Kag nga ang ginsunod mo siya? Bangod nagapati ako nga may malain siya nga tuyo sa imo. Ano? Oo, ginsunod ko siya. Nakita ko siya nga nagalakat. Panghinali lang nga nadula siya sa akon panulo. Madasig ako nga nagalaga sa iya. Apang wala ko na siya makita. Daw ginlamon siya sang kadulom. Primero makita ko siya. Dasun wala na siya. Nabatyagan ko. Nga daw sa kun may ano nga pwersa nga nagaputos sa akon. Nga hindi ko mahangpan. Gani nga, nagbalik na ako sa apartment mo ngayon eh. Morris, wala man ako sa nakita ang malain dira. Sarah, nagasugid ako sa matuod. Primero, makita ko siya sa akong duha ka mata. Dason, madula naman siya sa hinali. Ang buot mo silingon. Si Gabriel, isa ka morto? Ambot ko na ano siya nga sahi isang tao. Apang daw hindi siya tao. Imahinasyon mo lang, ina. Madamo ka lang sa nainom kahapon. Morris, basi nagliko lang siya. Kag wala mo na siya makita. Hindi. Wala ko naga-imagine lang, Sarah. Wala. Magpati ka sa akon. Gani palayo siya. Malain siya. Morris, hindi na ina maayo nga lahog. Wala ako nagalahog. Palayo siya. Samtang hindi pa ulihi ang tanan. Magpati ka sa akon. Morris, ginpisga mong ako na baga? Nasakitan ako. Wala ako nagalahog, Sarah. Wala. Nagasugid ako sa matuod. Pero, nakita ko sa imo, Dagway. Bisan anon ko sa pagsugid sa imo, hindi ka magpati sa akon. May plano bala ka mo ni Gabriel nga magpakasal? Wala pa. Hambalan pa namon, ina. Nga, Sarah, ano ba na nakita mo sa tao nga to? Wala mong babatyagi ang malain nga nagalibot sa iya. Ay, Morris, ang maayo pa siguro, maghalin ka na lang. Please, Sarah. Magpati ka sa akon. Nakaibalo akong nagapaminsar ka nga overacting ako. Nagausik ka lang sang imution kay Gabriel. Apang hindi amoy ng rason kung nga nagasubong ako sini. Sarah, ara ka sa katalagman. Ipangako mo lang nga maghalong ka. Sa tion gani nga magkadto siya dari liwat. Kalimti anay ang imo infatuation sa iya. Ay, salamat sa imo pag-ulikid sa akon. Apang wala ako sa nagakadapat nga hadlukan kay Gabriel.
Gani ipahamtang ang buot mo. Nga pala nga duha-duhaan ni Morris si Gabriel. Pero nadumduman ko. Sa naga-make love kami, may nakita ako nga kalayo nga nag-igrab sa iya mata. Apang ayan. Bunga lang ato sang kasanag nga naghalin sa chandelier. Kagun nga ang gabi ko lang siya makita. Inabangod masako siya kun adlaw. Ang tao nga pareho sa iya kamanggaranon, madamo inasang ginatipan parte sa negosyo. Aga na gali. Wala na si Gabriel sa akong tupad. Nakali na siya. Pero, hindi bali. Karon sa gabi, hindi na ako magpasugot na maghalin siya sa gabi. Pero, karon sa gabi, makitain naman kami liwat. Wala ka bala matakan sa pagtanaw sa akon sa pagsaot sang balay? Nga, ginakapuyan ka na bala magsaot? Aba, wala. Kagula man ako mataki sa pagtulok sa imo samtang nagasaot ka. Puno ka sang pasyon, kag kabuhi. Kag-utang ko initanan sa imo, Gabriel. Ang tanan buhaton ko para sa imo, Sarah. Magampal ka lang. Gabriel? Yes, Sarah? Nga hindi ka na lang magsaylo sa akon apartment. Hindi mahimo. Nga hindi mahimo. Nagaupod kita kada gabi. Kag mangin mahapos lang sa aton ang tanan, kung mag-upod na lang kita nga duha. Nasugiran ko na ikaw. May iya ako nga pamaagi sa akong kabuhi. Kag hindi ako gusto nga baguhon na. Apang... Hindi, Sarah. Mapadayon kita sa amo sini. O kon, tapuso na to inisubong. Unfair ina, Gabriel. May asawa ka na bala? Wala? Apang haa. Gabriel, utang nga puot. Sukiri ako. Handong ko lang nga makabugtaw sa aga. Nga nagaulon ako sa imo mga butkon. Wala na sang pamangkot, Sarah. Nalipat ka na balas ng atong kasultanan? Wala sang pamangkot? Wala sang pamangkot? Ginatak-an ako sa amo sinanga sabat, Gabriel! Dali na. Mapahuli na kita.
din kita makadto. Hindi ning dalan pa kadto sa akong apartment, Mahapit kita sa park. Nga, Marami subong sa park. Kung mo sini nga masanag sambulan. Malibot-libot anay kita. Gabriel? Nga nagtulog ka sa paglakat? May tao. Ang kahita mo ihatag sa akon, mister. Madali! Gabriel? May patalom siya nga ginauyatan. Sorry lang. Wala sang unod ang akon kahita. Hindi ako magpati. Ihatag sa akon ang kahita mo. Kung hindi ka maluyag mapatay. Ihatag ina! Hindi. Hindi ka. Aring imo! Kindakop mo sang inali ang akong kamot. Ang ginapisga mo. Kakusong sa imo. Pinapatay ako sa kajakit. Ako tulaan sa kamot ng putpun. Gabriel! Gabriel! Buhay siya! Sarah? Buhay siya! Buhay siya! Hindi na ako gusto na magkanto ka diliwan. Dali na, Sarah. Magpaway ka na diri sa sofa. Mahimula ko sang tsa para sa imo. Agad makuhang kakapoy mo. Sige. Sa hindi ako makapati sa nakita ko. Kakusog kay Gabriel. Nadumduman ko ang ginsiling ni Morris. May kung ano nga hindi amo sa pagkatao ni Gabriel. Ari ng tsa mo, Sarah. Imna ini. Masalangan mo ang kainit sini. Salamat, Gabriel. O, Tano. Okay na ba lang pamatsyag mo? Okay na. Sarah. Nga ginatulok mo ako sa musina. May nagatublag ba sa imo? Ang tao nga ato. Gindugmok mong iya kamot. Nga daw sa nagabalik ka lang sang lipak. Ako. Sobra pa dirang nakita ko sa imo, Gabriel. Anong buhat mo, sinimo? Ang buhat? Hindi ko mapaatag. Pero sobra pa dirang nakita ko. Sorry ko na mo itong nakita mo. Magtulog ka na. Magtulog ka na, Sarah. Mambala na yung nakitapuas. Puas. Magtulog ka na. Natulog ka na siya. Sarah, bantayan ko ikaw hasta magkagahon.
ako nakulat sa tabok sang balay ni Sarah hasta sa kagaon. Lasing ko na sa akong drilo. Hindi lang na ako magpahuli. Nag-abring kwertas ang balay ni Sarah. Kag may nagwa nga isa ka tao? Si Gabriel na. Hindi ko makita sa maayong iya dagway. Bangod ginlamon siya dayon sa kadulom. Hindi ka na karon makapalagyo sa akon. Hindi na. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo. Dugang nga